Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagay. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw. Huwebes, pizza 26 na bulan sa Nobyembre tuig 2020. 29 kaadlaw na lang ang nabilin. Pasko na. 36 diyas na lang. Saylo na kita sa tuig 2021. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa sur norte kag sentral nga bahin, sa probinsya, sa Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo, diri lang sa Action Reports. First portion. Action Radio. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, mga positibo sa COVID-19 sa San Carlos nga nagapanago ginpaan naman pasakaan kaso. Siyudad sa Bacolod i-prioridad ang COVID-19 vaccine sa tion nga mangin available na. Abduction nga gin-report sa Police Station 2 nagligad nga simana, wala sang kamaturan matapos sa baid-id nga investigasyon. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga, ginpasiguro ni Presidential Spokesman Harry Roque nga nagapadayon ang investigasyon sang Presidential Anti-Corruption Commission sa mga korap nga opisyal sang gobyerno. Ini sa piyak nga wala ginpagwa ni Presidente Rodrigo Duterte ang mga ngalan sang mga kongresista ginaligar na gabaton sang kickback
sa mga kontraktor nga nakakuha sang proyekto sa gobyerno. Suno kay Roque, mando sa PACC nga magpatigayon sang investigasyon kag mahimo nila ipasa ang resulta sang investigasyon sa piskal o kon opisina sang ombudsman. Una, genklaro ni Roque nga hindi mapagwa sa publiko sang presidente ang ngalan sa mga kongresista bangod separado nga sang gobyerno ang lehislatura. Kung madumduman pa, inarangka ini sang pila ka mga sektor ang palayag sang presidente nga kon ang pila ka ahensya sang gobyerno katulad sang Bureau of Immigration, Bureau of Internal Revenue, DPWH, kag iban pa nga sang gobyerno nga ginatudlo madata ang korupsyon pinanghingadlan sang presidente. May pila ka mga report nga nag-abot sa katapo sang media nga ang pila ka mga kongresista kaalyado sang Malacanang. Ang report, mga 12 ka mga kongresista ang nagapangulikta sa mga proyekto sa DPWH. Kung ano ang rason, sa likod sini, nakahibalo ang pila naton ka mga kauturan nga may double standard ang pag-imbestigar sa mga ahensya sa gobyerno. Kung hindi kaalyado, posible, lawago na ngalan, posible masipaan pa sa pwesto. Apang kung kaalyado, mahimo nga hipsan lang, kag pananglitan nga mamitlangan ang ngalan kung isa siya. Nagapungko sa isa kamataas nga palangakuan sa gobyerno, kakason siya kag isaylo lang sa lain nga ahensya. Amo na karon nga gaduha-duha na ang pumuloyo kung ano ka sinseridad sining palayag sang administrasyon nga papason ang korupsyon. Sa nahibalan, wala gintuman kag wala gid matuman ang una nga palayag ni Presidente Rodrigo Duterte santi sa magpungko sa pagkapresidente kag una nga pagpungko inarangka kag nagpalayag wala sa korupsyon nga magluntad sa iya administrasyon. Apang tubtob niyan, 4 katuig na nakaligad, 2 na lang katuig ang nabilin sa iya palangakuan. Ang iya ginpangako, ngarang kahon ang pila ka mga korap nga opisyal, 3 ka general kung madumduman, kag pila pa kadalag ko nga mga korupsyon nga kaso, tubtob niyan, nadula lang ang isyo, wala mapatuman. Amo ina, ang karon, ang pila naton ka mga kauturan lakip na, ang mga senador. Ginlakipan ni Senador Ping Lacson nagpalayag nga daw hindi pareho ang pagdumala. Lain ang kalyado, lain man ang daw hindi kapartido. Dapat suno kay Senador Ping Lacson parariho sa mata sang hustisya. Isa sang classic nga ehemplo, amo ang paghingabot kay Senador Lila de Lima. Amo ina karon ang mainit nga isyu nga ginaarangkada sang pila ka mga oposisyon plus pila ka mga sektor nga wala nagaupod sining panawagan nga 100% ipatuman ang pag-arangka sa mga korap nga opisyal. Ang ila sini palayag may pinilian. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:06 na morning na sa bilog nga Dakbanwa sa Bacolod. Bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Kamusta na ang aton mga kauturan? Kamusta na nagtuluhaw nga mga balita sa sulod sang 24 oras? Kamusta na ang mga merkado? 7 minutos na nakaligad ang Korpyo. Kamusta ang biyahe? Kamusta ang sitwasyon sa Dakbanwa sang Bacolod? Gahawa-hawa na. Dutay na lang ang nabilin sa bulan sang Nobyembre. Oy, 29 Dias. Pasko na. Ang mga balita, kung ang DTI ang aton sini nga sundon, daw mayo man sila niya ang mga produkto nga ibutang sa lamisa sa Pizza 24 kag 31 sa mga probinsya, posible
wala sang pagsaka. Damayong balita. Ha? Ang problema bisan wala pagsaka, kon may ibakal ka, kung may unod ang bulsa. Mayad man, kon may 13th man, kag bonus na. Kasi nga mga tinion ng aton patrol, nagalagulad na sa mga dalanon sang syudad sa Bacolod, idulong sa aton ang sitwasyon. Kamusta mga driver? Okay lang ang pasada. Kamusta mga remedyo general? Nakauluing kaman, aber. Balita sa patrol. Updan kita ni Aksyon, Alvin Graba. Aksyon, Alvin! Action Fred, good morning. Subong nga kaagahon diwatong kita nagalambiyon sa mga dalanon sa siyudad sa Bacolod. Mayada nga ito sa tiyempo action na Fred. Actually, pakita na ang mga kabitunan sa kalangitan, although basa ang dalan. Ay, pagani ang dalan, medyo basa. Baba. Subong nga kagawon actually action na Fred, basa ang dalan. So sa aton sining nga mga kauturan nga extra gid nga paghalong no. Amo ni nga aton sining nga advice kid. Ena bangod kunti nga dalan majority sa mga dalanon, especially mga major roads action Fred. Kani medyo 4 lanes kay como 4 lanes bisan sa halos ang tanan nga mga lanes section of Fred medyo basa pa nag-umpisa man sa east portion sa nga dalan sa Burgos pa Dalom pa ubusabi pagagaparakta sa area sa may barangay 10 kadto sa SM basa ang dalanon the same sa area sa dalan sa Lacson. So ang mga dalanon sa dalan sa Lacson mayad pa ning sa Lacson action Fred kay medyo kay como sementado ang sa tunga action Fred medyo mala no. While ang kung espaltado still makita naton ang pagkabasa sang dalan. So again kagina remind ta pirmi sa aton sining mga kauturan mga nagadala sang mga salakyan mangin pribado manina o kon pangpubliko nga mga salakyan including na mga motorsiklo kag tricycles extra gigid nga paghalong kay medyo madanlog ang dalanon. So may pipila na ka mga kauturan naton ang nagabiyahe sa sining kagahon action na Fred ang majority ang mga tricycles nga nagadulong man sa ila sining mga pasahero pagadto man sa tagsa ka mga merkado while nagaamat-amat naman na bukas subong nga kagahon ang mga merkado action na Fred nalabyan taman na kagina ang aton sining San Sebastian Cathedral action na Fred medyo kuha na siya makitanta nga sanag bangod sa mga suga nga plastar na o na plastar man sa compound mismo sang San Sebastian Cathedral although may kita nga mga kauturan man sa kilid mismo sa sidewalk nga nagatulog pa sa sining kagahon ang aton sining Bacolod Public Plaza Action Fred no masyado pa kasanag pero ginalantaw ta kung bala may ara sa mga suga na o kon mga Christmas lights nga napahamtang kag wala pa kita sa may nakitan sa sining kagahon Action Fred. Action, Alvin. Yes sir. Kamustang plaza, Subong? Nga plaza sige subong nga kagahon Action Fred masyado ka tawhay no kay inabangod man ti ginabantayan man sang atong sining mga kapulisan pero ang sanag kag ang kasanag sa Bacolod City Public Plaza ara gid Action Fred especially wala pa mga dekorasyon, way pa mga wala pa mga parol, wala pa sa gatindog nga mga Christmas tree o kung ano dira nga pang dekorasyon pamasko. For Action Fred wala pa no wala pa sa mga nano nga dekorasyon gina pangita man ganin namon basin bala may mga nagasiga na Christmas lights wala pa man so far no magapatimaan although ang ara ka sa Bacolod City Public Plaza Action na Fred ang dupoy bala sang hangin mabatsagan mo na ang dupoy sang hangin nga masyado katugnaw plus pa kunti kay nag-ulan ang kitaan taman Action Fred ng sa kuan bala ang iya sining kabugnawon nagapanalupsop abi sa kaunuran amo ni ka ang tugnaw nga mabatsagan sa karon Action Fred no ang patrol na padulong na
malapit naman kita, galabay kita sa dalan sang Galo sa sining kagahon. Still action Fred, no? Basta ang dalan along Galo kag karon panaog na kita action Fred. Sa kwan, pagkato kita sa merkado, kamusta kung tabla ang isda sa piyak sining mamadus ang hangin. Kung hindi, basta mamadus gani ang hangin, amat-amat naman saka ang presyo sa isda. Kung kahapon to action Fred, ang presyo abis ang presyo sang utan kahapon medyo nagsaka sa subong aga. Kamusta kung taman kung bala may pila kagamusta ang delivery kag supply subong sang isda sa Burgos Public Market sa entrada pa lang di action Fred, mga suga pagid lamang, no, ang kalabanan, although may pipila na ka mga display nga mga isda diri sa Burgos Public Market. Pari paring Mayo ang mga available nga isda. Pre, morning. May, kamusta ang isda? Subong na supply ta, jutay ba lang? Jutay? Oo, jutay. Jutay isda, oh. Ha? Mahal. Oh, parehas ang utan ni Action Fred, nagmahal man ang isda. Ang available ta daw duha lang ni kaklase nakitaan ko sa lamisa. Bangros lang. Bangros, bulaw. Bangros kag bulaw law, no? Bangros kag bulaw te prestada ta siningaga mayara ng gapamalaklon. Siyang kwantamay ang bangros tagpila? 200. Oo, ang bulaw ya. 220. 220. Are matamat ba ng karahog kita? Oo, pila? Ang karahog? Ang araw, 150. 150 action na Fred so far, no? Amo ni kay Mayo sa iya pa lang ning pwesto. May mga punaw da. Mangit. Punaw, nylon shell. Nami blay butang sa laswa, may arada. Mangita kita action na Fred, no? Ara kita pagkatawag kita. Uruunahan action na Fred, punaw. Ara na, sabay video punta, dampi action na Fred, no? O, kanamit na butang sa laswa eh. Para may Oo. sabor-sabor bla. O may mga kuan punaw. Kita ko na ang punaw, may ara man niya crablets. Wow, marami ni action Fred, oh, mga crablets. Ang pasayan nga gagmay. Ari kay Madam, available sa karon. Day, ang punaw ta tag pila? 80 ang kilo. O tag 80 ang kilo, the best niya ibutang action Fred, no? Sa bawan ni kati mabatsagan gid ang kanam sa mga ginambal nila kanameters. Kag mayo kapinos ang imong pasayan eh. Oo. Ano tawag siya nga pasaya naman sa dagat natin? Oo, sa dagat. Okay, oo. Tagpila na siya day? May tinumpok naman, tag 20, tag 200 ang kilo. 200 ang kilo action Fred, although gagmay, pero ang tinampok ya kabakal ka na 20, no? Magluwas nga punaw nga available, basi gusto mo bagungon action Fred, available na siya, oh. May ara? Bagungon subong, ang gagmay lang ganin ni bagungon mo, no? O, tagpila na siya ya? 40 ang kilo. 40 ang kilo action Fred, ang bagungon. Namin ang bagungon niya kay gataan mo siya. Sos, kag lips to lipon, sos. Gasagrak agiya. Gali man, kapin pagidya kung ilips to lips mo, kagkatamis ang sabor. Amal ka. Daw hindi man to bagungon. Oo. Daw lain man to na nagtaguroy, no? Nalain ang tunoy, ah. Oo, lain ang tunoy niya, no? Hindi man na siling nga mahambaya. Ba. Daw pasirit ang imo na, doon din na iya. Lain yang tunoy, ha? Kung ga sop-sop ka sa bagungon, ang tuno hindi amo. Gani man. Daw lain. Agay. Kailangan yung pinsar mo, eh. Actually, may basta galing may tabon ang baba, medyo apektado jutay, no? Tas pa, amanan pa nga medyo kulang ang bisang ipon or no, na nagsungaw na gid, no? Pero kung mananam, mas mayo nga kompleto tanan action Fred, no? Hindi pa na pwedeng napinsan mo kay may social distancing, subong. Oh, gani man. Oo, no? Dasun na na. Dasun lang magpauli ano pang available ta subong ay arin lang tinalang si Simon eh. Oo, din ihalin niya.
Sa Ibi Magaluna. Ibi Magaluna ni siya, oh. Nagko man, tambok siyang tinala mo nga sisiba. Tagpila. Tag 20 ang baso. Oh, tag 20 ang baso, action na, pre, no? Si Madam. Ang Ibi Magaluna, sisi, kasag, arada, ang madamo sa Ibi Magaluna, o galing subong ti, naglipas ng Agosto Ang Agosto mo, ti tambok sang kasag. Yes, action na, Fred. Subong gani ang ginadisplay na lang, may kasagit man subong diriya, pero gagmay na lang di siya kaayo, action, Fred. Ang una ba yung ginabutang talang iya sa may butangan talang tugabang, gata, sa may, tambo, kampiyon gini. May araman niya nga crabless, pero kung crabless, kung away na siya alokaba, pero kung may arap pa siya gagmay, still kasag siya, pero gagmay. Ang kasag mo nga? Ang kasagtag 20 tumpok, 100 ang kilo pili. Pili lang, no? O, isang una, dagko nga gagmay subong ang supply. Wala na nang kwan, hindi yan na, hindi na season sang kasag. Hindi na tempo. Hindi pare sa naging Agosto kag Oktubre, no? Ang Agosto, siya mong season yun sang pangkasag. Dagko, tambok. Lagko, tambok, may pagida mo man. At subong aksyon na, Fred, medyo gagmay, no? So, for amo ni aksyon na, Fred, ang sitwasyon, kaga, of course, ang presyo karon sang mga isda sa merkado, again, isang nasilingta na gaamat-amat lang plastar, ang pila natin ka mga kauturan sa pagbaligya sa ila sining mga isda sa Burgos public market. Ang observation sa patrol, ang ginatulong man sa inyo sang Mighty C, ang alkaline vitamin C, nagapabakod, nagapapaskog sa aton tagsa ka mga immune system. Plus, ginatulong man sa inyo sang Santo Burgos Public Market with Aksyon Nanikiraw. Ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Grava. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:20 na. Daw ka namin, no? Amo ni mabulubugnaw ang kagahon. Daw ka namin kaon laswa. May mga tugabang ka, may takway ka, may talong ka, may kalabasa ka, may okra ka. Pagkatapos, may ara kapunaw para pang sabor. Ay, ho, daw mo na ginapulo pagita sa ginawa ko. Laswa-laswa ka. Ang migo ko nag-text, sila niya daw ginapangita sa iya ginhawa subong sinugba nga baboy. Mayo man niya ang sinugba nga baboy kay pahubi ni siya mo. Labinagid ko ng pagkaon mo sa sinugba nga baboy, tag 1 kilo. So, hindi ka na magtigulang sana. Galing ka namit, gino? Isugba mong buyon ka baboy, bala? Kundi gaso siya, suspurti kamot. Tikisa, gakatintar ka gid. Siling mo, hindi ko na. Kay hindi na mayo. Taas dugo ko. Ba, pagbutang sa lamisa, maninghamot siya. Kag makita mong upod mo, gaslusaw-saw sa sinamakan. May kalamunding, may kotitot. Nga galalaway, gid ba? Gatalagnak man laway mo. Hindi ka kapaiway mo. 2 kihad lang, 2 kihad lang. Pagkatapos daw nanam, manamit niya. Dugang-dugangan ta. Ba, sulusaw-saw sa sinamakan. Bawg, porte sa pagkanamit. Pamahaw, pamahaw, pamahaw. Aha, kanamit ipamahaw. Karon nga aga. Ba, duga panagitlan ko. Ay, kananim mo. Mahaw ta? Kalain. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:21 na. Morning na sa aton mga tagpalamati din kaman nga bahin sang kalibutan sa malaputan sang signal. Plus nagagwa ang inyo mga ngalan nga nagaupod sa aton karon nga kaagahon. Morning lang kay Rosalina Arellano Espadero, kay Alex Puentes, mga suki ini sa Aksyon Radio, kay Mitzi Gibrar, kay Marilo Trabilla Catinoy, kay Vanessa Mayo dira sa Minnesota. Hapon da sa ila, gaulan ko no ice, gapangagda siya, nya kadto di, kaon ta halo-halo, akalain, dire sa aton sa Pilipinas, ang ice ginakagod pa, didto sa ilaya, gatulo na lang, daw ulan,
ang pag-ulan sang yelo. Dalaan mo lang ice, piho na. May litsi kunyilo ka na. Kay Lito si Condes, dira sa Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia. Good morning man. Kay Britthart Tunato, kay Antoinette Piliado, kay Dako D, kay Jore Monteliano, kay Alex Montisa morning, kay Ibon Boucher sa Germany. Kamusta da sa Germany? Kay Rimar Hicano Haliasgo, kay Moon Lisay, kay Dilia Liabe, good morning. Sige. Dira kay Milvin Peñapel, good morning man. May lang nga pag-upod sa aton kay Lily King, morning. Kay Rune Sidayon Gordon, good morning. Dira kay Malon Brando Distacamento Jr. Bawari naman siya, nya ako, maldita, nagamonitor diri sa Hong Kong. Puerte. Morning na sa inyo, Ulupod-upod kita, tagsa kaagahon. Ulo, enjoy lang. Basta upod-upod, enjoy, hasta pag-abot sa bulan sa Disyembre. Morning, advance, Merry Christmas, bisan may COVID-19. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:24 na, mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolog man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolog saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse patuod nga mensahe wala sang hinadang pilihan padayon aksyon radyo pagkolon nun kag negrosanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo bakolon man sa gihapon madayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sa ginadang pilikan padayon aksyon radyo
aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y saysay ang mga kahintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na italak na. Malasig pero sigurado. Philippine Standard Time, las 4:28 na. Wala pa takatibawas sang asod-asod nga bagyo nga nagbayo sa pila ka mga kaprobinsyanan. Ara naman, ginateleskopyo naman sa pag-asa, ang isa naman kaposible malain nga panahon. Nga daw amat-amat siya, daw ginapanilagan, daw masulod siya sa Philippine Area of Responsibility. Wala pa ta ka gapunga-punga pampila naton ka mga utod, padala bulig dito para maulumpawan. Ara naman, dawhan usan naman kita sang isa naman kamalain nga panahon, kabay pa nga maglikaw ini siya. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:29 na. Sa panahon sang pandemya, krisis pangkalibutanon, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:30 na. Hari na si Presidente Rodrigo Duterte, nag-aprobar na sa pag-release sang 1.5 bilyones agodyadto ibulig sa mga ginbayo sang bagyo. Ining bagyong Ulysses nga nag-agi bala. Si Budget Secretary Wendell Abisado nagsiling nga ang mga kaprobinsyanan nga inigo sang bagyo amo ang butangan, pondo kag buligan. Durante sa meeting upod sa presidente, si Abisado nagsiling nga ang Department of Budget and Management naglantaw sang mga kahalitan nga ginreport sang opisina sang Civil Defense kag Department of Social Welfare and Development. Ang DBM nagpain 500 milyones para sa local government unit. Standby nga pondo. Kag base kon kinahanglanon pa ini. Sa maabot nga mga tinion, si Abisado nagpalayag ang DBM, nag-alokar man another 500 million sa napulo ka mga LGU nga apektado sang bagyong si Quinta kag bagyong si Role. Magluwas pa sa 1.5 bilyones nga na-release na sang Department of Budget and Management sa nagligad nga simana sa 16 ka mga kaprobinsyahanan. Ambot silingon puerteng gastuhanay. Bumba kagasto sa COVID-19, balbal kagasto sa mga biktima sang bagyo. Amuning halit nga nagabalbal subong sa pungsod sang Pilipinas. Di magwanta, hindi milyon, bilyon ang halit nga nag-arangka dire. Luwas nga porting pangutang naton para itabon, bulong sa COVID-19. Di ko makabot pagid ang baksin ba? Another bilyon pagid. Kay nagpalayag ang presidente nga kung mahimo, pwede siya ka-advance bayad para lang makaangkon kita sa pagpabakuna sining baksin
agud magtambal sining makamamatay nga kagaw ang COVID-19. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:32 na, morning lang, dira kay Engineer Mungkada, sang Silin Homes, kay Judge Snap Diamante, good morning man kay Bitilaw sa Binalbagan, kay Ruben Tampos sang LTO, kay Dr. Ray Valencia sang Binalbagan, kay Pare Rimias Arroyo, gapangapin na ni, kamusta na? Dira kay Parinik Barkas sa Kaisi Boys, may ara kita kalantuan, buwas ngadlaw. Kay James Patalagsa, kay JC Sindico, kay Monsing Syukon, kay Joel Perido, kay Roger Aguirre, kay Lore Apurado, kay Jobert Carion, dira kay Lorini Canson, kay Buni Advincola, kay Bibitan, kay Jerome Solinap, good morning, kay Pare Erning Hurilyada, kay Paring Istoy Querido, morning, Bulog Tauron, aga na, las 4:33 na sa kabug-usan sang pungsod Pilipinas. Ano pagid ang pila ka dalagko nga mga balita ba perte no? Ang aton mga kauturan pamati kamo mayo kay may madamo karon nga mga isyu nga aton talakayon sa ikaduha nga hutong sa aton pagpangalagad. Uy, ang Bacolod 3 ka milyon na ang donasyon sa Bacolod sa mga lugar sa Luzon nga naapektuhan sang bagyo. Una, plano sang syudad nga dumdum kamo mahatag 2 ka milyon nga donasyon, gindugangan ini sang 1 ka milyon ga monitor kita kahapon kay Executive Assistant Jomari Vargas, Cluster Head sang Bacolod CDRRMO. Sila niya ang pagdugang sa donasyon base man sa pangabay ni Mayor Bing Leonardia matapos ang report sang League of Cities of the Philippines nga madamo sa lugar ang nahalitan sang pagbaha. Sa teleconference sa mga miyembro sa Bacolod CDRRMO, ginaprubahan ang dugang nga donasyon. Ang 3 milyones nga ni nga donasyon paagi ini sa League of the Cities of the Philippines sa diin si Mayor Bing Leonardia ang presidente. Tis masunod nga simana posible paaprubahan ini sa sanggunian panglonsod. Kinanglanon din nila ang bulig subong. Amo na gani ang pila naton ka mga utod mga pribado nga mga organisasyon, mga federasyon kag iban pa nga mga grupo ang nagpadalaman sa ila bulig. Buligan ta ang aton mga utod nga naulan ginbayo sang bagyo sa pila ka mga kaprobinsyahanan. Ang tawag nga bayanihan kinahanglanon naton ini subong para sa mga utod naton no. Ang pagbinuligay manami ang paghatag bulig mabatyagan mo gid nga daw nagmag-an bala ang imulawas kun nakabulig ikaw. Ang pagbaton no problem. Amo na sa panahon sang Disyembre Pasko bala. Ang iba nalipay gid nga makabaton pero aryo panumdum sa inyo tilawin nyo bala nga magatag. Tilawin nyo magatag sa labing imol naton nga mga kauturan kung malabayan mo nga may mga kabataan nga gurisnay tilawi bala nga magatag bayo, magatag ang panganan, madyutay kada nga pulo pagkaon kay kanami sa balatyago ninyo. Di magamuni nga plastada subong may COVID-19 pa pobre gid ang mga remedyo general. Pila man lang man kung may ara kada nga may ginputos kada, damo kada sa mga used clothing mga hindi matama gi ka inablang gurisnay na gimano hindi man amo nga daw trapo na ilang mayad pa nga mapuslan sang aton mga utod panagtag mo ina kay kanami na sang batyagon mo sa bulan sang Disyembre. Amo damo-damo na kami pinutos no nga panagtag ini pag-abot sa bulan sa Disyembre. Bugas kagiban pa. Amo lang ni ang aton mabulig sa dutay naton nga kinitaan. Hindi man kita manggaranon, imol man kita. Pero mas manami kon gat-share kita. May ulo income pa kita dutay, pwede pa. Maka-share bisan, dutay lang. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:37 na,
libre nga medical check-up, libre Philippine Standard Time, las 4:39 na kay Gister Bayhon. Good morning man. May lang nga pag-upod sa aton, tagsagid kakagahon. Hindi maghalin ha, standby lang ka mo dira, unahon ko lang ini, ang paid program pagkatapos balikay kita. Standby. Oras Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negro sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo.
aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y sagsang anong kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagkain na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Madayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginagampilikan. Padayon Aksyon Radio.
sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Saan anong nakalintangan Responsable na pagbalita Pagdahil na italaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Madayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Action Radio Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Action Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Action Radio Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod ng mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Action Radio Padayon Action Radio Padayon Action Radio Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita may dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radio Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Patuod na mensahe Wala sang ginadampingan Padayon Aksyon Radio Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:51 na balik kita sa aton pagpangalagad karon nga kaagahon. Ang pila ka mga grupo kag ang pila ka mga kakilala nagpalayag nga ang pag-abot kuno sa bulan sa Disyembre posible ma-chip in sila no para nga makapanagtagman bulig sa pila naton ka mga auto dire sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Mayo nga plano. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:52 na. Ang mga katapo sang kapulisan baw na-release na gali ang 7.98 bilyones nga Christmas bonus plus regalo. Mayo man, no? Ang aton mga kapulisan, bisan paano, basta nga makabaton bonus, 13th month pay, kagiban pa, dapat gid, manguti ka serbisyo manusto sa mga
nagaserbisyo husto. Kung sa bagay may mga skalawag, pero hindi gimantanan na. Kung may ara siguro 10,000 ka kapulisan, siguro mayo ayon na 200, 300 da ang porte ka salawayon. Mga baog bala, mga dunot nga kamatis. Amo na nga hindi kamo magdikit da kay base kon malatnan kamo. Si PNP Chief General Dibold Sinas silinya ang kwarta na release na sang Finance Service kagkaron ipanagtag na niya. May mga payroll na sila sa mga 215,571 ka mga opisyal kag rank and file, mga personnel. Pero ang mga bonus bala sining mga kapulisan labi na gid nga may mga kaso administratibo kag iban may suspension medyo relax lang kabuanay. Ano mo na kay may mga kaso kamo. Pagkatapos ang kaso nyo, kung hindi ka madutlan, ang tanan i-reimburse na. Ibalik na pating sweldo mo. Nga wala mo mabaton. Suspension abe, mga 3-4 kabulan, kag makabalik ka sa serbisyo, ti big money. Dako ina ang mabaton mo. Pero, kung madutlan ka sang kaso, disgrasya gid. Wala ka na sang mabaton, hindi ka pa kabalik serbisyo sa gobyerno. Abaw, pobre man ang pamilya mo. Amo lang siling ko, kung nara sa serbisyo, dubling inyo sweldo. Hindi na maghimo sa kung ano nga kalamalamahan, mga irregularidad kay kanugon sang serbisyo. Uy, kadako bala? Sang sweldo sang aton mga pulis mong? Kag kung mag-retire ka nga, gasaka ranggo mo, ay kadako sang mga pensyon nila. Ang pensyon nila, glambot tag 30-40 mil, di pangabuhi mo na, tub-tub sano. Amo na nga, hindi pag-abusuhi ang inyo sini trabaho ay kanugon ay kabudlay subong mangita trabaho abinyo, hindi lahog-lahog subong nga makasulod ka sa trabaho. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 4:55 na. Sa karon nga panahon sang pandemic, ang kalibutan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 4:57 na. Ang pinakaulihingan na monitor naton, daw wala gin rekomendar sang Armadang Kusog sang Pilipinas kay Presidente Rodrigo Duterte ang ceasefire o kon untat lupok sa bulan sang Disyembre. Tagsa ka Disyembre may ara ginaya. Kung hindi ang gobyerno magdeklarar untat lupok ang Communist Party of the Philippines New People's Army. Subong, wala rekomendasyon. Ang Armadang Kusog sa Pilipinas, ceasefire batok sa mga rebelde. Basi may pagkulokambyo pa man, ano? Bisan paano, enjoy kita sa Disyembre. Wala patay, wala engkwentro, wala ilinaway.
Ipaiway, anay. Puno na kita sa problema. May COVID-19 na kita. May baha na kita. May bagyo na kita. May linog na kita. Sos puwerte. May gutom na kita. Mailinaway pa kita? Mapinatyanay pa kita? Ba ano na? Pilipino, patay Pilipino? Pilipino kontra Pilipino? Paiway-iway tabi na. Medyo jutay anay nga pag pulupahuay. Binipisyado man mo ang magtimbang nga bayan. Kung may ceasefire kita, wala inkwento, wala ambusanay, wala pinatyanay. So, makapahuway man ang aton armadang kusog sa Pilipinas, makapahuway man ang aton kapulisan, kag itong mga rebelde sa bukid, posible kung may ceasefire, makadulog man sila, bulubisita man sila sa kabanuhanan kag kasyudaran. Saan o pa ni matapos ang ilinaway man? Saan o pa ni mag-inayuhay? Kamagpinungkuanay? Hambalan? May negosasyon? Galing, tagsa ka may ara negosasyon? Gakawagtang perme? Kaya hindi mag-intsindihanay? May ara ginaduso ang armadang kusog sa Pilipinas? May ginaduso man ang CPP-NPA? Hindi mag-intsindihanay. So, wagtang ang ceasefire. Pero kung hindi ka mag-intsindihanay, medyo untat lupok lang kita. Hindi ka mabudlay, mga taga 30 dias, 15 dias, nga untat lupok, hindi gid pwede. Para nga magtulutaway man na Disyembre. Galok doon na kita sang dihama ka problema. Dugangan pa ni, sang iningkwentuhanay, sa tunga sang gobyerno kag rebelde, ang iba nagakasalabat nga mga sibilyan. Wala gid ceasefire. Pulupinsar abida. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:59 na. Kay Corazon Villasis Gayo, good morning lang. Kay Bibot Gido Batos-Batusan, good morning. May lang nga pag-monitor. Kay Jen Ignacio, good morning. Action Fred, good morning. Mangkot lang ko bari sa text ba? Siling niya. Ginpili ginang mga reporter kag angkor nyo lang nga babae. Ka mga gwapa no? Akalain! Nagwapahan sa teusto man na. Hindi man na malipod gwapa giman nga mo nga mga babae mo. Para kanday Eden Abuso, si Action Eden Abuso, si Action Durel Cabato, si Action Wilma Sugaton, si Action Andy Pensorte, puwerte man. Presentable man. Aksyon Radio Philippine Standard Time. Pangot kita sa tak na las 5. Mabalik kami pagkatapos ini. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask.
Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka.
Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan. Kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:10 na. Kay Elmer Bailon Baronda, good morning. Ba, si Sunya Bayras ng Rosalta Colingo, natamyay ako no si Frida Abad sa Barangay 29. Kay Corazon Villasis Gayo, good morning. Kay Estilier Eprelen, may lang nga pag-upod sa aton, tagsagid kakagahon. Standby na ya. Mabalik ako pagkatapos ning 5 minutos nga paid program. Please standby. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala,
Ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawak at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng BIDA ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one? Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:16 na. Kay Rinan Payong Gayong, good morning. Kay Johnny Templado sa Escalante, kamusta da? Kay Gingging, mayong aga, tamayaw, asawa ya sa Gina Toribio Panes, kagbata nga si Ila Panes dira sa Sinda, San Isidro, Barangay Kubay. Oy, pangapi-kapi kamo anay. Dr. Alfred's Green Coffee with Stevia Extract. Labi na gid sa may mga diabetes manami ini. Kaya wala kalamay, natural sweetener lang. Nagapangapi ng bugos ka pamilya, healthy pa kamo. Ining Dr. Alfred's Green Coffee, gintun-an gid ini sang mga scientifico dito sa Estados Unidos. Dito, nadiskubrihan nga kung berde pang kape, porte ka powerful sa inya natural antioxidant. Dr. Alfred's Green Coffee. Ginimo sa preska, mataas kalidad nga organic green coffee beans, may liso sang mangustin, loaded pa sang phytonutrients, nagabulig sa tinlo sa inyo kinae.
Radio Philippine Standard Time, las 5:18 na. Dira kay Aida Alunan, good morning. Kay Dodge Dalida, good morning man. Dire kita, balita naton sa puwersa sa aton kapulisan, abduksyon, nga gin-report sa police station to dagigad nga simana, wala kuno sang kamatuoran matapos sa maid-id nga investigasyon. Si Aksyon Eric Magbanwa may report. Aksyon Eric, please go ahead. Action, Fred, na good morning report kika sa Bacolod City Police Office gibalikanta ang ining insidente kun imo Fred madumduman naglikay kasimana may report nga may isa ka babae nga gin-abduct sa duha ka persona kag puwersa inig sakay sa isa ka Toyota Avanza nga itom. Sa maid-id action Fred nga pag-usisa sa police station number 2 sa papanguna ni Police Captain Leo Estupa, diri na klaro nga wala sang abduction nga natabo action Fred. Nagligay kasimana sa 19th Street Lacson, Barangay 5. Ini matapos nga wala gid sang may nag-report sa ila city opisina nga missing person action Fred, at the same time atong duha ka mga plate number nga nakuha sa isa ka testigo kag caller ang wala sa record sang Land Transportation Office matapos ini gin-verify sang kapulisan. Yan ang palayag sang hepe sa police station number 2. Ang aton nga progress, alleged abduction, sir, so far, sir, wala pa may napablatter diri sa aton nga police station. Kag ang aton yung investigator continues ang iyang pag-investigar, sir, pag-follow up. So far, sir, wala kita confirm nga may din-abduct, sir, sa area naton nga babae, dampi sa 19th Street, sir, negative, sir. Kadamo, sir, sa mga scenario, sir, pag isa pa nga, kung may natabo, magkikutani, sir, nga immediate family, ito sa babae, yung kadto, sa aton, di ka damo naman kita ginpakingagutan sa ibang tagig nga mga police station diri sa Bacolod City, din sa outside Bacolod area sa mga station nag-coordinate naman. Kaga nga ato na EKG gani nag-coordinate na sa station, galing lang wala kami may ginatag sila na official report di ba sir kay tungod nga wala kita sang complainant nga nag-appear personally or immediate family da. Kay kung may mga muna sir mga information ng mga balita amo na din may ari kita na EKG nga nag-base sa Bisaya. Pero amo na sir siguro naton nga wala sa may nag-report pa sa aton kag isa pa nga possible yan mga aligasyon lang to kag ang plate number bala sir gin-confirm man namon sa LTO wala sa sir naka-register sir duwanig ka plate number ang gin-report sa amon aunan nga nagkadto sa station di may caller man gin-pa-confirm ni ginamon sa LTO sa aton investigator negative sir nga amon nga record naka-register possible nga wala yan masyado kita-kitaan or basi malayo masa sa area kag ginapasure na kung ano din sila kalapit lang sa area sir kag isa pa nga pinapasiguro nato ng mga bakuludlon nga safety ang aton area. Action Fred, si Police Captain Leo Estupa, hepe sa police station number 2 sa interview sa Aksyon Radyo. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Eric Magbanwa nag-report sa Bacolod. Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:21 na. Kayo si Mungkal Torilla, good morning. Kay Pretz J. Magbanwa, o kung Pretz Joy Magbanwa, kay Marlon Panagiton. Ang ibang lagi na suli nilang ilang itadlungan nyo na lang. Ano pag kung agad nyo suli ang ngalan nyo, kung hindi kabudlay pa, tagaan nyo kita trabaho nga magagalpas ang inchindis ang suli, itadlungan na lang kung naga panamyaw ka mo. Mabalik kami pagkatapos ini. Ilang bagyo man ang dumaan, tayo magtutulungan. Katuwang ang MBC stations, DZRH Radio, DZRH News Television, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, Radio Natin at DZRH News FM. Sa lahat ng nais tumulong sa ating mga kababayan na naapektuhan ng mga nagdaang bagyo, ang MBC, kasama ang lahat ng radio stations, TV at digital platforms nito sa iba't ibang panig ng bansa ay naglunsad ng MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Sama-sama nating tulungan ang mga kababayan nating lubhang nasalanta at kasalukuyang nangangailangan. Maaari po ninyong ipadala ang inyong cash donations sa aming MBC DZRH Operation Tulong Metro Bank account 640-7-640-0-2-990-7. Ang malilikom na mga cash donations ay aming gagamitin para sa relief operations.
Buong bayan man ang naapektuhan, buong bayan naman ang magtutulungan sa MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang MBC Operation Tulong Official FB page. Maraming salamat po. Ilang bagyo man ang dumaan, tayo magtutulungan. Katuwang ang MBC stations, DZRH Radio, DZRH News Television, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, Radio Natin at DZRH News FM. Sa lahat ng nais tumulong sa ating mga kababayan na naapektuhan ng mga nagdaang bagyo, ang MBC, kasama ang lahat ng radio stations, TV at digital platforms nito sa iba't ibang panig ng bansa ay naglunsad ng MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Sama-sama nating tulungan ang mga kababayan nating lubhang nasalanta at kasalukuyang nangangailangan. Maaari po ninyong ipadala ang inyong cash donations sa aming MBC DZRH Operation Tulong Metro Bank account 640-7-640-0-2-990-7. Ang malilikom na mga cash donations ay aming gagamitin para sa relief operations. Buong bayan man ang naapektuhan, buong bayan naman ang magtutulungan sa MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang MBC Operation Tulong Official FB page. Maraming salamat po. Ilang bagyo man ang dumaan, tayo magtutulungan. Katuwang ang MBC stations, DZRH Radio, DZRH News Television, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, Radio Natin at DZRH News FM. Sa lahat ng nais tumulong sa ating mga kababayan na naapektuhan ng mga nagdaang bagyo, ang MBC, kasama ang lahat ng radio stations, TV at digital platforms nito sa iba't ibang panig ng bansa ay naglunsad ng MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Sama-sama nating tulungan ang mga kababayan nating lubhang nasalanta at kasalukuyang nangangailangan. Maaari po ninyong ipadala ang inyong cash donations sa aming MBC DZRH Operation Tulong Metro Bank account 640-7-640-0-2-990-7. Ang malilikom na mga cash donations ay aming gagamitin para sa relief operations. Buong bayan man ang naapektuhan. 5:26. This time check is brought to you by Raquel Di Maala kay Kati Beer. Good morning man. Oy, masi malipat kamo ako may bukol nga magtubo sa lawas. Tunawa abyan paagi sa Santon Plus Herbal Capsule. Standard Time, las 5:27 na. Daligi lang. Standby.
Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery first draw una nga bula 24-13. Una nga bula resulta 24 kag 13. Second draw ikaduha nga bula 11-28. Ikaduha nga bula resulta 11 kag 28. Third draw ikatatlo nga bula 23-36. Ikatatlo nga bula resulta 23 kag 36. Langkoy kita. Yari na ang Lotto result. Resulta sang Lotto 655 kita jackpot 29,700,000. Kombinasyon in any order 38, 34, 37, 49, 59. Resulta sang 655 38, 34, 37, 49, 5 kag 9. Sa ilo kita 645 ang jackpot 111,581,810. Kombinasyon in any order 14, 45, 37, 18, 31, 1. 645 nga kombinasyon 14, 45, 37, 18, 31 kag 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:29. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanan Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat isa pa serbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadang pilihan Padayon Aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon
Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na ngay, saan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:34. This time check is brought to you by Joy. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:35 na. Morning lang kay Nancy Docto Ducado, gra kay Imbong Diocampo. Good morning man. Diri kita. Balita naton sa City Hall, siyudad sa Bacolod, prioridad ang COVID-19 vaccine sa tion nga available na. Balita City Hall. Detalye pod kay Action Dale Salazar. Action Dale, please go ahead. Bayag Action Fred, ginanunsyo kahapon nga adlaw ni Bacolod Mayor Bing Lunardia sa press conference nga ang COVID-19 vaccine ang isa man sa mga prioridad sang Bacolod City. Ginpahayag sang Alcalde Action Fred nga handa ang LGU nga mag-revert, mag-realign o kon mag-augment o kon manghulama sang pondo para masigurado nga tanan ang mabakunahan. Ginpalamot man ni Lunardia sa katapos ang media nga nagpasiguro sa iya si National Task Force Chief Implementer Carlito Galvez Jr. nga ang syudad ang nalakip sa prioridad nga hatagan sang bakuna. Ginpathag sang Alcalde Action Fred nga ang mga tawo nga hindi malakip sa vaccination program sang national government, ang LGU amo ang magagasto para sa ila bakuna. Nagpabutyag man si Leonardia nga handa ini nga pauntaton ang mga infrastructure projects para i-realign ang pondo diri sa pagbakal sang COVID-19 vaccine. Sa karon Action Fred, nagpanugyan ang alkalde nga maghulat sang COVID-19 vaccine apisar nga mayara na sa mga nagaginuwa nga report nga may pila ka mga bakuna ang epektibo kontra sa virus. We have this agreement with the city budget officer that vaccine funding or spending will be top priority. We are willing to revert, realign, and even augment the budget or even go as far as beg or borrow just to ensure nga ma-vaccinate ang tanan nga taga-Bacolod. Dapat yan si Bacolod Mayor Bing Lunardia. Halungan gid ang aton nga ikayong lawas ilabi na ang karon nga COVID-19 pandemic. Gani, mas pabaskugon ang aton sini nga ikayong lawas pagid sa pag-inom sang pinaka-epektibo
Mag-Life Extension Coffee Mix Action News sa Bacolod City Government Center. Action, Dale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:38 na. Kay Elizabeth Balaka Gamala, good morning man. Mabalik kami pagkatapos ini. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan. Kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus.
Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng BIDA ay makakatulong sa mas mabilis. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:43. This time check is brought to you by Standby, mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Agapas yung banwa, mabugnaw nga hangin, agadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan anong ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagkain na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat
dampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Philippine Standard Time, las 5:48 na. Kay Cory Bidahada sa Quiet Good Morning. Kay Jimmy Canyido. Dira kay Jumar Ayagan, good morning man. Diri kita, report naton sa Kapitolyo, mga positibo sa COVID-19 sa San Carlos nga nagapanago. Oy, ginapandaman kamo ha, pasakaan kamo kaso. Balita Kapitolyo. Detalye sinupod kay Action Marlon Hinubia. Action Marlon, please go ahead. May pandam ang lokal nga panguluhan sa syudad sa San Carlos Negros Occidental sa mga persona sa ilang nga syudad nga nagpositibo sa COVID-19 nga likawan ang pagpanago o kon pagbinutig sa ginapalihag nga mga impormasyon sa meeting sa Emergency Operations Center sa syudad paagi sila sa Commander kag SP member Dr. Wilmer Yap. Ginasiling-siling ang sinuman nga persona nga mapamatud-an nga nagasupak sa Mandatory Reporting of Notifiable Diseases and Health Events of Public Health Concern Act ang mangin accountable kag patungan sa nagakaigo nga penalidad. Dugang pa ni Yap nga ang sinuman nga nagabinutig o kon hindi paggasugid sa kabaturan kung sino ang ila sila nga mga naka-close contact ang isa sa magatugas ang peligro sa pagdabo pa sang kaso sang COVID-19 sa ila syudad. Una diri ginapalihag sa mga miyembro sa EOC nga may pila ka mga individuals ang hugod nga wala nagasugid sa kabaturan sa ila sila nga datos sa ila sila nga exposure kag travel history. As of November 24, ang syudad sa San Carlos ang mayara sang 364 ka mga confirmed cases, 48 active, 293 ang recoveries, kag mayara na sang 23 ka mga nagkalabatay. Ang kaksunyugikan sa Kapitolyo, Aksyon Marlon Hinubaya. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:51. Mga blatter entry pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros anon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan.
bakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na naglikan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Nagapasimbanwa, mabugnaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginas. In Standard Time, las 5:56. Good morning kay Ed Antihos, nagamonitor sa Canada. Evergreen Herbal Capsule. So na, pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin!
Action Pride 50 tanan ang total violators diri sa siyudad sang Bacolod, 47 ang nakaladakpan sa curfew, samtang 3 ang wala nagsuksok sang face mask. Ang police station number 8 amo ang may pinakamana nga nakaladakpan nga nagdangat sa 20 ka mga persona ang total violators. Report sa patrol ang kaaksyon nyo. Aksyon, Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:58 na. Mabalik kami pagkatapos ini.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:03 standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita, Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Edin Naboso, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!